Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumumabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Senator Manny Pacquiao magapanayon siya pagpapili bilang presidente. Bacolod City ginklassify sa Comelec sa idalom sang yellow category bangod sa mainit nga inaway sa politika. Sa Manapla, Mrs. Patay, Mr. Pilason matapos mabungguan sa ambulansya ang ginasakyan nga tricycle. 17 Pilason sa pagbunggo sang van sa nagaparking nga salakyan sa San Enrique. Kag sa good vibes, nature tripping sa waterfalls kag may infinity pool nga pwede pang senior citizen sa tripping ni Ruming. Manuglibod sa Putulanson, gintagaan sa bike sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga electric cooperative sa probinsya ang nagpasalig nga mayara sila sa nagakaigo nga supply sang kuryente nga nakontrata. National Grid Corporation of the Philippines naman nagpasalig nga wala sila sang maintenance nga patigayunon sa inadlaw antes kag mismo sa election day. Iniya nalakip sa gintalakay sa sinapol kahapon sang Comelec sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Sino kay acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, patag sa mga tiglawas sa mga power distributor kahapon, may nagakaigo nga power supply nga nakontrata sila kag mismo sa adlaw sang eleksyon, magamay man lamang ang demand sa kuryente labi na nga holiday man ini. Magasugod lasay sang aga tugtub 7 sang gabi ang pagboto kag suno kay Salazar, importante nga wala sang power interruption. Tubtub sa mahaboy na ang election result gikan sa mga presinto padulong sa canvassing centers. Suno kay Salazar, ginsiling man sang DepEd nga handa na mga eskwelahan nga pagagamiton bilang polling places. Pila sa mga eskwelahan ang naigo sang Bagyo Odette sadtong Disyembre. May iba naman nga nagserbe nga isolation facilities sa mga naigo sang COVID-19. Sa Andres Bonifacio Elementary School sa Bacolod, suno sa principal nga si Lolita Cabahog, handa na ang mga classroom. May mga hulot klasihan man nga naapektuhan ni Odette kag sadto nagaserbe ini nga buffer kun mag-eleksyon. Karon ipaiway na lang anay ang paggamit sini kag tigaylo suno kay Kabahog gamito na lang ang iban nga mga bakante nga classroom. Mentras may tao pa na dahil nga nagalinya, we have to accommodate them. No? Problema natin kung gabi na actually 7 p.m. no, so kinanglan na sang suga. No, kinanglan may uninterrupted power supply, no, until such time nga mag-close, no, kag maka-send sang results ang mga presinto pakadto sa canvassing centers natin. Sa number 9, para sa mga nagapangita sa regular nga trabaho, ang Bureau of Fire Protection Region 6 mag-hire sa masobra 100 ka mga regular nga mga bumbero. Nagpagawa sang announcement ang BFP Region 6 nga nagabaton sila sa mga aplikante humalin sang Marso 28 tubtob Abril 22 sini nga tuig. Ang aplikante dapat 21 to 30 years old kag college graduate. 136 tanan ka mga applicants ang i-hire bilang Officer 1 nga ranggo kag mangin regular quota. Sa Hunyo 1 siniman nga tuig, maga-take oath ang mga makuha nga mga aplikante. Ang mga applicants ang dapat nga mag-process ang i-application sa BFP online portal kag dapat magkuha sang QR code sa amuman nga portal. Ang mga application ang dapat isubmit sa Provincial Fire Director para sa evaluation. Nahamtang ang opisina sa Provincial Fire Director sa kilid sa Bacolod City National High School. Mahimo man mag-inquire sa ilang talatapan para sa mga requirements. Sa number 8, makabulig hatag alibyo sa mga mamumugo ng paggasto sa mga kandidato karon nga campaign period sunod sa tiglawas sang management sector. Nagalaom ang katapos ang labor sector nga bisan paano mayara sang iga sa ulog sa Labor Day sa Mayo 1.
Pero ginpahayag na ni Frank Carbon ang tiglawas ang management sector nga imposible ang ginihinyo nga dugang nga sweldo sa labor sector bangod wala pa makabangon ang negosyo sa epekto sang pandemic. Apang nagalauman ang Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga bisan paano makahatag alibyo sa mga mamumugon ang paggasto karon sa mga kandidato sa ila sini nga kampanya. Ang dugang nga income kag trabaho nga serang mapalabot sa mga trabahador karon nga pagpangampanya ang ginapatihan makapabaskog man sa ekonomiya, ilabi na kung may igasto ang pumuluyo. Ginsiling man ni Carbon nga ang dugang nga purchasing power halin sa election spending ang makabulig man agud nga makatibawas bisan ang mga kubos sa mga balayran kag nagasaka nga presyo sang balaklon. Sa number 7, tatlo ka mga persona arestado bangod sa pagpangawat sang kable sa isa ka telecommunications company. Detained karon sa Police Station 7 ang tatlo ka mga persona, pati ng isa ka teenager matapos madakpan sa akto sang kahapon sang kaagahon nga nagapangawat sang kable sa isa ka telco company sa bahin sang Murcia Alice Road sa Barangay Alihis. Ang mga ginakop amo sanday Cesar Alqueza, Romeo Paul, kag 19 anyos nga si Rancel Libre. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, pasado las 2 ang kaagahon sa magroving ang gwardya, kag iya nakita ang pagpangawat sa mga sospek. Ginabulubanta nagabalor sa 300,000 pesos ang nakuha sa mga sospek nga kabli. Ini ang na-recover man sa PNP, kag kaso nga theft ang gipasaka na batok sa mga sospek. Sa number 6, 17 ang pilason sa pagkabunggo sang van sa isa ka nagapark nga salakyan sa kilid sang dalan sa Banwa sang San Enrique. Pilason ng 17 ka personas matapos sa magrekta bunggo sa nagapark nga salakyan kag magrekta sa kilid sang dalan ng ilang nga van kahapon sa highway sa Barangay Tibsuk sa San Enrique. Sa report sa San Enrique PNP, ang driver sang van nagsiling nga gulpi nag U-turn ang iya sini ginasundan nga tricycle gani na alang-alang siya kag naglikaw sa kilid sang dalan kung sa diin nakapark ang auto. Matapos magbunggo sa auto, iya man nabungguan ang isa pa ka tricycle nga nagapark kag nagrekta sa puno sang kahoy sa kilid sang dalan. Wala man sa nga malubha nga nasamaran sa 17 kasakay sang van suno sa pulis. Sa number 5, Mrs. patay Mr. Pilason matapos mabuguan sang ambulansya ang ilang ginasakyan nga tricycle. Patay 48 anyos nga si Gina Ticar, samtang yara naman sa kritikal nga kondisyon ng Mr. nga si Joseph o kon Josefio matapos mabuguan kay nasang kaagahon ang ilang nga tricycle sang ambulansya sa highway sa Barangay Santa Teresa sa Banwa sang Manapla. Sa initial investigation sa PNP, nagadalagan padulong sa norte ang tricycle sa mabuguan sang ambulansya nga nagadalagan man panorte. Pabalik na kuntani sa Sagay City sunod sa pulis ang ambulansya matapos magdulong sang pasyente sa Bacolod sa mabungguan sini ang tricycle. Dead on arrival sa ospital Amisi samtang parayon nga ginabulong ang mister. Sa number 4, Dumaguete City ang ginpapanaog na sa Alert Level 1 samtang ang iba naman nga mga lugar sa Negros Oriental ang nagapabilin sa Alert Level 2. Ginpapanaog na sa Level 1 ang alert status sang Dumaguete City sa Negros Oriental sumugod-subo nga adlaw tubtub sa Abril 15. Ini nagakahulugan nga mas halugnang restrictions karon sa syudad kag sarang naman nga magbalik sa face-to-face classes ang pila ka mga eskwelahan. Sa latest nga data sang Dumaguete City Health Office, duha na lang ang active cases sang COVID-19 sa syudad. Kag pila naman kaadlaw nga wala sang dugang nga kaso sa Dumaguete. Samtang nagapabili naman sa Alert Level 2 ang bugos nga Negros Oriental. Bisan pa nagpanaog naman ang kaso. 22 na lang man sa karon ang active cases sa Negros Oriental apang manubo pa ang vaccination rate. Yara pa lang sa masobra 50% ang fully vaccinated sa Negros Oriental, gani isa man ini sa ginatanaw sa probinsya nga rason nga wala pa magpanaog ang ilang nga alert level.
Padayon man ang pagpanawagan sa Provincial IATF sa publiko nga magpabakuna. Sa number 3, 5 ka mga banwag syudad sa Negros Occidental ang ipaidalom sa Alert Level 1 humalin Abril 1, tubtob Abril 15. Napaidalom sa Alert Level 1 ang Ibi Magalona, La Carlota City, Pulupandan, Sagay City, kag San Enrique. Ini kasunod sa pag-approve sa National Interagency Task Force sa bago nga mga alert level classification sa mga probinsya, highly urbanized cities kag independent component cities. Labing ginabi-abi ni Mayor Rex Sanandoon sa La Carlota City ang pag-de-escalate nila sa Alert Level 1. Magapagwa sa executive order ang alkalde sa pagpatuman sa bago nga guidelines santo sa Alert Level 1. Pero bisan pa nga naghalug na, padayon pa niya nga ginapahanumdom sa publiko nga hindi magkalipat sa minimum health protocol. Sila magasugod naman sa ilang house-to-house campaign sa vaccination. Ang La Carlota ang may masobra sa 80% nga accomplishment bahin sa ilang vaccination program. Samtang nagapabili naman sa Alert Level 1 ang Bacolod City kag sa Alert Level 2 ang Negros Occidental. Wala na sang S-Pass requirement sa mga mag-aabot sa probinsya. Gindugang naman ang mga Bacolod o kung gindugangan naman ang Bacolod Manila Bacolod flights pati na ang Bacolod Cebu Bacolod flights. Ano sa gabi yung brown po? Mga restrictions na mo na ikuhan ko na kayo ipalo ang mga restrictions ng IATF. 100% halos tanan na. Transport, yung tanan halos. Mapagwa ko iyo. Salamat ko sa atong mga health workers sa tanan-tanan nga mga officials ang sa entire community for support nila sa program. So I am in favor of declaring some parts of Negros Occidental under Alert Level 1. So, good move. It's a good move. It's also like rewarding them for their efforts already. Sa number 2, syudad sa Bacolod ang ginlakip sa areas of concern. Sunod sa Provincial COMELEC, ginpaidalom sa yellow category ang Bacolod bangod sa ginalantaw nga intense political rivalry. Suno kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, ini kasunod man sang recommendation sang Regional Joint Peace and Security Coordinating Council o kun RJPSCC. Pila naman sa mga tika nga napatuman sang COMELEC suno kay Salazar ang mga pagdialogo sa mga natungdan nga political parties. Nagapabilin sa gihapon nga 18 ang areas of concern sa Negros Occidental kung sa diin apat diri ang yara sa red category. Nangin asud-asud naman ang enkwentro sini lamang sa syudad sang Himamaylan, nagapabilin ang lugar sa orange category. Pathag ni Salazar, ang enkwentro may kantanan sa presensya sang CPP-NPA sa lugar nga amuman ang rason kung nga na-classify sa orange category ang Himamaylan. Oo, tiyan mo na ang pronouncement actually sa Regional Joint Security Control Center. No? Yellow category siya. No? Which means may intense political rivalry. No? Pero well, it can be removed from that list, no? Depending on the updates sa ground. No? So, balimin to say, sir, that's 18 plus Bacolod. 18 for the province of Negros Occidental. And 1 for Bacolod City. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Presidential candidate Manny Pacquiao hindi mag-iso sa presidential race. Nagapanawagan siya sa bulig sa mga Negrense para sa iyang pagpapili. May report si Nico Delfin. Sa tarmac pa lang sa Bacolod Silay Airport nangin mainit na ang pagsugalaw sa mga supporters kay presidential candidate Manny Pacquiao. Upod siya misis nga si Jinky, nagrikta ang motorcade sang senador sa syudad sang Silay kag nakikita kay Mayor Mark Goles. Sa atubang sa mga nagdugok niya nga mga supporters, ginpahayag ni Pacquiao nga magapadayon siya nga makigbato para sa matuod nga pagbag-o sa panggobyerno. Ako na itong imuhon siguro, maghatag ka trabaho sa tanan ng mga kaitsura na ito, wala mga trabaho. Ako na, Rabo, salamat. Dili ka po nga makailitan ng inyong gihatag na suporta ka na ako sa mo. Lipay dito kayo. Salamat kayo.
Babato kita! Ako kanina kiniunta sa magbangon. Mag-uurupot kita katalan. Damo kayo salamat. Mga sila yun. Madason nga naghapit sa mga merkado sang Silay kag talisay ang senador antes ang courtesy call kay Governor Eugenio Jose Lacson. Sa press conference ginpahayag naman ni Pacquiao nga wala siya sang iga-endorso nga local candidates magluwas sa iya ka partido. Hindi ako nag-i-endorse ng mga lokal. Kung sino yung kapartido ko, yun lang ang i-endorse ko. Pero kung hindi ko kapartido, ay mangampanya ako sa tao. Kung may tutulong sa akin, sumuporta sa akin, pasalamat ako. Pasalamat ako niyan. Malaking, sabi ko nga, marunong ako tumanan ng utang na loob. Hindi ako nagtatanim ng galit. Nakikita naman siya kay Mayoralty candidate Albi Benitez sa iya pagkampanya sa Iloilo City. Kaupod man sa kampanya sang senador sa Negros Occidental ang pamilya Gutierrez. Nico Delfino para sa Digicast Negros. May pang-good vibes naman kami nga offering para sa inyo sininga weekend. Kung mahal ang krudo, sit back and relax. Kami ang bahala nga mag-virtual tour sa inyo. Sa tripping ni Rubing sa Sabado, akon kamo dalon sa isa ka eco park kung saan mayara sang infinity pool nga overlooking sa city. Pwede mag-nature tripping. Pwede man magpaligo sa busay nga daw ice ka cold sa tubig. Perfect kid subo nga gabiti ang init sang adlaw. Ang manamit diri kay bisan ng ilang nga waterfalls, pila lang ka steps ara ka na. Pwede sa senior citizens kag kabataan. Sa swimming pool, pwede magpiknik sa idalom sang kahoy kag i-enjoy ang mabugnaw nga dapya sang hangin sa kabukiran. Initanan, yara lang sa tiilan sang bukid kag 50 pesos lang ang entrance fee. Opdi nyo ko buwas 10 a.m. kag aton inidiskubrihon sa tripping ni Ruming. Sa Sunday naman, be inspired sa story sa isa ka nagalibod sa Puto Lanson nga adlaw-adlaw nagalakat halin sa barangay Takuling sa Bacolod, bakadto sa downtown para mapaubos ang iya nga baligya. Isa ka netizen ang natandog sa iya sining istorya kag naghatag sang isa ka bike. May isa pagid kadako nga drugstore company nga nagpadala man sa mga vitamins. Ang iya istorya sa Sunday naman sa Baganihan at 10 a.m. Barb, ang tubig sa ilang tipos ay cold. Mungkin naman ba ako pinaka-cold nga na paliguan ko? Ako ming daw medyo matilog naon ko, pero sa kainit subong. Kanami ito smaw. Ho, kanami sentus na. Pero nami ako sa imo nga sit back. Relax. Baka naman ang krudo, Barb. Iba nila lang maglagaw. Walang taon na lang ang video, di ba? Kagamit man sa story sa isa ka Puto Lanson vendor, Barb. At least may mga tao na tandog sa istorya niya. Inangga-wish kita ming no, nga always bala may kaayuhan nga Correct. madala ang aton nga pagwa sang balita sa isa ka Correct. itong dangang person. Kagamoy ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse ang eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!